Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:52. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes, ika-12 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang nga okay lang kita sa sining mga inoras. Apisar ng iban nga mga areas diri sa pungsod sang Pilipinas daw ginakakugmatan niya tungod sa coronavirus. Sining makahalanosbo nga hitabo in COVID-19. Ang COVID-19 mo ning daw makasiling ka daw halos tanan gaaligmat mo ang mata sa balita. Amo na kung kaisang mga social media hindi tani pag o saron gamiton sa mga katuntuhan kag mga kalainan kay para gid ni sa aton kag makabulig ini sa aton sang dako ilabi na sa pagmonitor sa pila ka mga sitwasyon diri sa pungsod Pilipinas nga may kasubong sining COVID-19 mga kaaksyon. Karon dugay-dugay may update kita sini. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan okslang ang aton sini nga pagsinaryo sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Kalakip man sa Negros Oriental kag tubtob sa malabutan sang aton sini nga pagwaragwag. Ginabi-abi ta ng mga kaaksyon ta via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. I-like lang lihog ang aton sining programa sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kag magpadala sang mensahe ninyo dira, no? Kay hatagan tara talupangod sa dili lamang madugay sa mga kaaksyon tabay Facebook Live Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa aton sining www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Sige, salyadahon ta na mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kaanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad? May balita kita dugay-dugay sa Kapitolyo kay si Governor Eugenio Lacson na magapatigayon sang press conference mabatian sa dili lamang madugay. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, drainage master plan sa Bacolod ginapaabot nga ipatuman sa 2021. Kag karon sa hapon magasapol naman ang COVID-19 task force diri mga kaaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa driver sang truck na nakabunggo kag nagpatay sa tricycle driver sa banwa sang Manaplag ginhilway na. Tagiya sang truck nagabulig sa pamilya sang biktima. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, patrol base nga gintukod sa Bacolod City Police Office sa Barangay Banago, positibo nga ginabi-yabi sa mga barangay officials kag pumuluyo. Samtang sa balita naman sa patrol balita ni Aksyon Alvin Graba bangod sa isyu sang COVID-19 pagbisita sa mga bilanggo sa mga prisuan ginkanselar na sang BGMP. Balita naman sa kay Aksyon Art Tayhopon sa special assignments regular nga pagdisinfect sa mga dipasayro nga salakyan ginmando sang LTFRB random inspection nagapadayon.
Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa siyudad sang Sagay. Igabalita ni birthday boy Tom Monforte. 3 ka mga lalaki, lakip na ang isa ka Indian national arestado sa buy-bust operation sa Dakbanwa sang Sagay. Balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. 31 ka mga tricycle driver na ospital matapos mabungguan sang 6x6 nga trucking. Balita naman sa San Carlos City, gabalita ni Aksyon Stephen Presquito, lalaki pilason matapos ginbuno sang iya utod sa siyudad sang San Carlos. Sa balita naman kay Aksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota, isa ka 26 anyos nga lalaki, voluntaryo nagsungka sa opisina sang Chief of Police sa siyudad sang La Carlota angot sa kaso nga qualified theft. Sa balita nasyonal, gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod, upod kay Aksyon Dorel Cabato, ini may kang tanan sa pila ka mga senador kagiban pa nga mga politiko nagpaidalom naman sa 14-day home quarantine. Kaga pila ka mga COVID-19 update naton mga kaaksyon sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kag sagwa man sang pungsod di baloon ta karon dugay-dugay upod sa kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dili lamang manugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, diri kita na sa unang draw sang Small Town Lottery sa mga tumalaya kag nagasunod sa resulta sa sining nga oras. Hibaloon tabi mga kaaksyon kung ano ang resulta. Kay diri kita sa mga tumalaya sang STL sa sining nga oras kag sining nga adlaw sang Webes, March 12, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 30 kag 20, liwat 30 and 20. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sa
radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 na ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. 12:09 na mga kaaksyon. Sige, standby na sa aton sining mga balitaan, mabatian sa dili ginamang madugay. O galiyon tampag tumar sang DTX 500 capsule, kayang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties sa muna siyang charantin, nagapanubos ang aton nga glucose, kag visin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo DTX 500 capsule, mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online, kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kung di gani magpadala ng mensahe, pagi sa Facebook page sang Kalusugan Yan.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:10 na nga ton oras. Kadtuan ta na gilayon kay maki-update ta kay Aksyon Dorel Cabato, mga balita nasyonal. Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga COVID-19 update mga ka-aksyon. Kay pila ka mga senador kag iban pa nga mga politiko nagpaidalom naman sang 14-day home quarantine. Kag pila ka update sa ma-updates ta sa COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas kag lakip man sa gwa sang pungsod mga ka-aksyon. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Dorel, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati bangod sa sining paday nga paglaptas ng coronavirus disease sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Pila ka mga politiko ang nagpaidalom naman sa self-quarantine. So, nagpaidalom sang home day, o kung 14-day home quarantine, ang mga senador nga sanday Sherwin Gatchalian, Nancy Binay, Panfilo Lacson, sila man ni Davao City Isidro Ungab, kag pila ka mga local executive. Sanday Sherwin Gatchalian, Action Boy, kag Nancy Binay, nagpaidalom ini sila sa self-quarantine, bangod ining si Senator Gatchalian, ang may nakaistorya ini siya nga nagpositibo sa COVID-19. Tiambal naman ni Nancy Binay o kung ni Senator Nancy Binay, mayara naman sila sang o kung ang ilang resource person sa hearing nga ginpatigayon nila sa itong Pebrero 5 ang nagpositibo man sa COVID-19. Magluwas dira may mga alkalde man nga nagpaidalom sa quarantine. Amo si Manila Mayor Isko Moreno, Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Si Manila Mayor Isko Moreno, Action Rex, nagpaidalom din siya sa quarantine o kung self-quarantine. Bangod, damlag lang, may ara ni siya sa official business trip dito sa United Kingdom. Si Sara Duterte naman, nagpaidalom man siya sa 14-day home quarantine. Bangod, nakaistorya niya naman si Senator Gatchalian sa isa ka lunch meeting. Magluwas dira, isa pa ka-alkalde pagid nga si Navotas Mayor Toby Chanco, nagpaidalo man sa quarantine, kaga si Finance Secretary Carlos Dominguez, may nakaistorya man siya nga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Amo man si BSP Governor Jokno, kaga BCDA CEO Vivencio Dizon, nagpaidalo man sa quarantine, bangod nakaistorya naman nila si Finance Secretary Carlos Dominguez nga mayara sang close contact sa pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Si DOTR Secretary Arthur Tugade man may exposure man sa pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Kag si Public Works and Highway Secretary Mark Villar magpaidalo man sa quarantine. May mga ako ng mga building action rex ang Malacanang, Department of Finance, BSP kag GSIS ang ginpaidalom naman sa lockdown subong nga adlaw para sa total disinfection. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte naman kag Senator Bongo, apisar nga wala man sila nakabatsyag sang sintomas ng COVID-19, pero nagpahayag ini sila nga sila magapaidalom naman niya sa COVID-19 test. Pila pa actually madamo pa Action Rex ang daw nag-aamat-amat pahayag man sa ilang pagpatigayon sang home day o kon home 14-day home quarantine, bagod may pila man sila ka mga personalidad nga nakaistorya nga nagpositibo sining COVID-19. So sa karon sa 3 man ka Pinoy dito sa Singapore ang nagpositibo sa COVID-19 kag 6 naman ka mga Pinoy nga crew sang MV Grand Princess nga ara subong sa California ang nagpositibo man Action Rex sining coronavirus 2019. So sa karon ang global death toll sining COVID-19 ang naglambot na sa 4,633 Action Anong Rex. Anong pinaka-highest na nga lugar? Siyempre, Action Rex ang China, gid. Kay kagapon, may 22 sila sa sulod sang 24 hours. 22 to kagapon ang record. Subong Action Rex, may bago naman nga, 11 naman kabilog. So, ang total dito nga nag-positive sa China, kung napatay sa China,
3,169. Sa Italy naman, ang nagkalamatay dito, 827. Sa Iran, 345. Kaga sa South Korea, 66 ang managkalamatay. Purely yung kadra na sila, wala na yung mga Pinoy? Wala man Action Rex na report nga may Pinoy sa sining nga mga lugar. Pero sa sulod naman sa 24 oras, ang mga lugar naman sa France, Spain, Germany, USA, Switzerland, Japan, Netherlands, UK, Belgium, Lebanon, kag Pilipinas, naka-record sang tao man Action Rex nga napatay bungod sining COVID-19. Samtang magluwas dira Action Rex, isa pagid ka makahalanusbo nga panghitabo dito sa China. Ato ba lang pagrumpag sang hotel nga ginhimo quarantine, quarantine hotel, sa kay man sa karon nagsaka na sa 26 ang mga na recover dito nga bangkay Pero Action hindi Rex. na tungod sa COVID-19? Hindi Action mga Rex. pasyente na sila? Yes, mga pasyente ni sila. Porti galing ka narumpag to. So, 26 karon Action Rex ang total nga death toll sa nga pagkarumpag sang hotel. Samtang may 3 pa nga missing sa karon kag tubtub subong ginapangita pa nila Action Rex. Samtang sa good side naman, o kung positive side naman, masobra na sa 68,000 ang mga naka-recover naman sining balatian nga COVID-19. Pero sa karon naglabot naman sa 126,000 o kung masobra 126,000 ang mga nagapabilin nga positibo sa COVID-19 sa nagkalain-lain man nga bahin sang kalibutan. Update ka Pero yes. sa Pilipinas, 49. 49 bilang? Yes, Action Rex. May mga kuwan ka na? Nga may listahan ka na? Wala sang lugar Action Rex be kung pero may mga pila ka mga Action Rex doktor ha. Ini kung kay subong ni nga mga inuras action doors mo. Sa Caloocan, through Dr. N. Rodriguez Memorial Hospital, may duwa. Okay. Sa Manila, San Lazaro, isa ang patay, 7 ang hospitalized tungod sa coronavirus. Tapos, may isa pag diri Manila Doctors Hospital pagido. 2 man ka pasyente ang na-admit dito kag may isa ang patay sa Quezon City St. Luke's Medical Center. 5 damo-damo niya sa St. Luke Medical Center gali. Yes, Action Rex. 5 diring napatay kag 5 ang na hospital. Kag sa Philippine Heart Center may isa nga positive. Sa Las Piñas General Hospital may isa. Ang Makati Medical Center damo-damo man kay 7 gali kabilog man niyo ang hospital dito sa Makati Medical Center. Sa Taguig City St. Luke's Medical Center isa. Pasig Medical City 8 mas damo pagituling sa Pasig City. Sa Rizal Medical Center may isa. Sa San Juan Cardinal Santos Medical Center 2. Sa Muntinlupa amuning damo-damo Research Institute for Tropical Medicines 7. While sa ASEAN Hospital and Medical Center may isa. Amo nang recorded sa mga dito para sa Luzon, somewhere in Luzon. Yes. Oo. Kag diri magay sa Negros Oriental Action Rex no. Actually may positive naman diri sa COVID-19, kagyara siya subong sa Silliman University Medical Center. Taga-Tayasan? Yes, isa ka counselor, Action Rex. Pero wala gin-disclose ang iya sining ngalan. Kaya Action Rex, sa report, nag-attend ini siya kuno sa PCL, bala? Sa Manila, Philippine Counselors League. Yes, dito sa Manila. And then, pagpauli niya, nag-positive siya sa sining COVID-19. Pero okay naman. Pilang edad dyan eh? Wala na mention Action Rex ang iya nga edad, pero taga-Tayasan siya nga counselor. Yes. Sige. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:20 ang aton oras.
Hindi lang magkakugmat ha. Amo gid na. Normal lang na pero mas mayo kung naghalong lang iban kag kung anong mga gina-advise ang departamento sa ikayong lawas kung magatinir lang sa puluyan ta, magtinir lang kag kung maggamit alkohol gamit lang pagbakal kung wala sang inugbakal ti mangita gid kita importante man niya gamit lang kita balo ka diri sa bakulod ng alkohol kundi face mask tong nagligad to nga daw gin kulang kita subong may mga negosyante man nga sobra man kamahal face mask kag alcohol, grabe kamahal sos Mariones. Ang DTI ta, dapat amogid ini ang malantaw sa sitwasyon naton, no? Diri sa Bacolod, normal pa man lang. Mayugid ko pakita kita sang ka-interest naton sa sining senaryo bla sang COVID-19 sa mga mall subong magsulod ka, igo ka kasulod, agi ka na thermal scanner papislitan ng agtang mo sa Rio, papanghinawon ka pa sang alkohol, pabanyuson ka pa alkohol, nami gidna nga hilikoton man galing di sa waya magkainsindi kag dungol, slingya kabudlay na iya. Mayo man ako magyan Manila. Importante da nga subong pa lang sige-sige na nga aton sini nga public officials although nga diri sa aton way padiya sang positive mo sa COVID-19 except dito sa oriental side nga may isa na dito among report ni Aksyon Dorel kag isa ka konsyal kuno to sang isa ka banwa sa oriental side pero wala naman sa mayong kondisyon ikapila daw, ikatatlo ya palang adlaw sa ospital. No? Diri sa aton, kabayonta, magpangamuyo lang kita. Huwag ta perdihon kung nagapangamuyo kita nga likawanta ining COVID-19 nga ginatawag. No? Kay so far, daw ay paginsuguro sang bulong ning makapayos ni. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:22 ang aton oras kadtuan tanay balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Naka-standby si Aksyon Brian Morden may kang tanan sa truck driver nga nakabunggo kag nagpatay sa tricycle driver sa Banuasang Manapla ginhilway na tagiya sang truck nagabulig sa pamilya sang biktima. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian. Aksyon Rex pagkatapos ang 18 oras nga reglementary period ginhilway na sa custodial facility sang Manapla PNP ining driver sang 16-wheeler truck ini nga si Ronald Hermanos. Amo ni siya ang nakabunggo o naga-drive sa din truck nga nakabunggo sa tricycle kahapon dira sa may Bangga, Ibos, Barangay Tortosa, Banwasang Manapla. Sa din ini siya ang nagpatay gidri sa isa ka persona. Aksyon Rexa nga ginakilala sa kay Amado Batadhay kag pilason man diri ang iya nga pasahero nga si Rini Boy Chico. Sunod diri kay Police Captain Jenic Bermudez ang hepe sang Manapla PNP. May ara naman sang pinansyal nga bulig ang tagiyasang truck sa mga biktima sa tong napatay kag sining pilason. Kag so far wala pa man sang arigluhanay pa. Ang pulis nagaprepara lang sa ila dokumento kung ang pamilya hindi magpa-ariglo kag kung may ara sang pinasakaay sang kaso. Sa natabong aksidente ito, sir, may anong status subong, sir? Bali, kindirect na, sir, kay 18 hours lang naman ang detention. Dokumentale. So, nakaunay naman ang kumpanya nila nga makuha sa pamilya. Kaya ang sa kaya si Kautuman, ang sa passenger doon. Okay. Pero, kaming time, ang kumpanya nila, pati sa Manapla, sa settlement nila, way kami nag-entertain, sila na lang. Kaya ang tama na inform na lang kami. Pero kung may ma-file
sila kaso, ari lang mo. Pero kung magambal settlement sir sa inyo, managit sir Action Rex sa manang portion sa palayag ni Bermudez, pasensya gid kay medyo gabiyahe, maybe ni siya ang iya sini nga sabat may halo nga hangin sa aton sini nga interview kaina. Kagapon ni nagluntada mga alas 6:10 ang takna sang aga. Balita gikan sa Nokpo. Action Brian more than report una sa balita na saksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kadtuan ta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May press conference ang aton sining departamento sa ikayong lawas, departamento sang Public Works and Highways diri sa siyudad sa Bacolod kay na mga kaaksyon, no? Ti drainage master plano sang Bacolod ginapaabot nga ipatuman sa 2020. Kadugay patuman. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, kadamo sa mga nagapinamangkot kung kamusta na ang drainage master plan sang syudad sa Bacolod matapos nga mayara sang may ginkuha nga consultant nga amo ang magatuon kung magahatag sang recommendation para sa drainage master plan sa Bacolod City. Ang consultant amo siya ang Perth Consult International. Action Rex. Kasunod kay DPWH Bacolod District Engineer Villarreal, more than 1 year ang pagpatigayon nila sang study diri sa may syudad sa Bacolod para mahumana ang ining master plan nga ginatawag Action Rex. So sunod diri kay Villarreal sa press conference subong aga. Sunod siya, it's either subong adlaw or bus nga adlaw Action Rex in transit na ang report sining Perth Consult International. Nga mo ni siya ang usaron sang Bacolod City Action Rex para i-implement sa year 2021. So sa press con, ginpahayag diri ni Engineer Villarreal lakip sa mga recommendations kag resulta sang pagtuon sang consultant nga magdugang sang additional nga drainage, magdugang sa mga tamburong, mga inlets diri sa Bacolod City para temo ni siyang ginalantaw maka-address sa flooding problem. Action Rex. Actually, 20 ini ka mga area ang gin-suggest sang consultant Action Rex. Mayara nahamtang sa local roads, mayara man sa national roads. So lakip diri sa mga additional nga drainage nga pagabutangan based sa recommendation sang Perth Consult International amo siyang drainage along BS Aquino Drive sa may Lopez Haina, Burgos Rosario, San Sebastian, Dalan Lozoriaga, Rizal, Hilado, Hernaez, sa may Gatuslao, sa may North Capitol, sa may Dalan Lasal, Lizares Avenue, Yulo Street, South Capitol Drive, San Juan Street, Rodriguez Street, Rojas Avenue, Cagadri, sa Lacson State. Action Rex. So sunod rin kay Villarreal, with regards naman sa pondo nga pag-usaron sa pag-implement sining drainage plan. So ini siya ang iga-propose nila sa year 2021. Action Rex. May diri ka mga ongoing nga drainage project sa Bacolod City, ginsite diri sa ni Engineer Villarreal diri along Lacson Street sa may Mayfair, dira sa may Araneta, Magsaysay, sa may flyover, dira sa may Singkang Airport. Ayon Action Rex. Kag dito sa may Bacolod Government Center in front ng office ni Congressman Greg Gasatayo. Sunod siya, 70% na nga completed ang ini nga mga drainage projects. Action Rex. Sa mga nagbuntag nga pagtaas ng tubig diri sa syudad sa Bacolod last Friday, last week, ginapahayag diri ni Villarreal nga base sa assessment sa mga engineers. Action Rex. Ang lima diri ka mga major nga mga river kag creek sa Bacolod City silted. Action Rex. Kag obstructed sang pila ka mga butang amo siyang rason nga ginalantaw nga hindi smoothly ang pag-ilig sang tubig. Action Rex. Ang ginamuna niya diri nga mga river amo siyang Magsugay River, Mandalagan River, Lupit River, sa may Banagog Creek kag Mambulok Creek. Action Rex. Nga based sa assessment diri sang syudad hindi kaya daso wala maka-flow, makailig ang tubig. Action Rex. Rason nga mas taas ang tubig kaysa sa mga inlets sang syudad sa Bacolod. Action Rex. So ang ginapano dito sang syudad is mag-request ang additional funding
ng 700 million pesos para makulokompleto ang flood wall project sining palibot sang mga suba action Rexa. Arwa ang portion sang palayag sa press conference di Bacolod District Engineer Abraham Villarreal. On transit na yung copy ng master plan na yun so that we can at least include that in our 2021 budget. So they identify this that needs additional drainages. One of this is Lacson Street, no? BS Aquino Drive is local road. Lopez Haina, Burgos Street is national road. Rosario Street is local road. San Sebastian Street is local road. Lusoriaga Street, Rizal Street, Hilado Street. Diyan nila na-istudyohan na dapat magkaroon ng mga additional drainage, manholes, inlets, and interconnect ito sa ating national road to effect a complete, at least, no, complete drainage system within Bacolod City. So, 20 ang in-identify nila. Sa may existing na, sa additional. Oo. So, pag natanggap namin mamaya or tomorrow yung master plan na yan, we can study this, we can derive the cost, and necessarily include this in our 2021 budget. Sunod sa nabalian si Engineer Villarreal, ang mag-flash natin ng litrato sa Facebook Live, amo ni siya ang mga major river kag creek sa Bacolod City. Kung makita na Aksyon Rex sa assessment kay nag-drone shot ini siya nga kuha matapos ang nagbuntad nga pag-creek, nakita ang dati ang mga illegal informal settlers nag-obstruct sa water flow, amo man ang mga mangrove, may naman sang vegetation. Ang basura Action Rex nga nagkakakuha sa mga drainage sa syudad sang Bacolod. Update ka pinagikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Aksyon na dahil Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. Matapos ang balita gikan sa kay Aksyon Dale, kadtuan tang balita ni Aksyon Artay Hopon sa special assignments. Regular nga pag-disinfect sa mga di pasahero o kung sa mga di pasahing salakyan ginmando sang LTFRB. Random inspection nagapadayon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Inyo karon sang Regional Director sang LTFRB o kon Land Transportation, Franchising and Regulatory Board pagi kay Director Richard Osminia. Ang tanan nga mga operator kag driver nga kontani sundon atong ginapagawa nila nga advisory kon parte measures sa COVID-19 ang paghambalan. Now, sunod rin kay Regional Director Osminia, hindi man nila sumumuobligar ang mga driver nga magsuksok gid sa mga surgical o kon face mask kay diyot ay sumong supply nya wag gid actually baklan man bisan ang mga driver nga may kamudlayan sa pag sunod sa sining madumduman order nga ginpapanaog sadto sang LTFRB. Now, isa pa gid rin nga gusto mapatuman sang LTFRB sa karon amo ang paglimpyo sang mga sarakyan alin sa taxi pakadto sa mga jeep, particular na ang bus nga tiyang iban nga ruta nagalabot sa Lumagete sila nga dapat i-disinfect gid na agod nga malikawan nga mayara sang ma-infectment diri sa aton sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. Now, may mga ginahimo karon nga paglibot ang pila ka mga personnel agod check karon ang compliance ni. Ang problema lang sunod ri kay Director Osminia ket hindi man sila ka papanaog. In fact, why man niya pinalidad gid sa bungay patuman since ka ang kabudlayan gani sang compliance bangod why man sambaklan nga may equipments nga gamiton bilang preventive gear no sa sinay mga driver. So ang yaman ninyo mismo sa mga sumarakay palihog kamo na lang mismo man siguro sa inyo kaugalingon na may safety sa tion sa inyo pag-travel. Yaring palayag sa Regional Director sa LTFRB na si Richard Osmia. Gusto din naman na i-disinfect din ang mga salakyan, mga jeepney, mga taxis, mga buses using Zonrox or Lysol, especially
ini mga buses that are coming in from different areas like coming in from Bacolod, coming in from Dumaguete. Kay balaan mo may identified na isa ka kaso sang Dumaguete. So amo na importante, but within the area lang all jeepneys we are requiring them already to have alcohol on hand. But you know, the jeepney drivers and the operators can only do as much, no? So we're also asking ini mga commuters dato na kung pwede, it is also for their good health na basi pwede sila magdala silang personal na alcohol sa ilang bag, damo mga gabaligya. We are going around right now. Tapos mag-spot check kami Personal sa prayag sa Regional Director sa LTFRB. Ang Aksyon na tayo hupon na sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa special assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kadtuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa bangod sa isyo sang COVID-19, pagbisita sa mga bilanggo sa mga presuano. Wow, ginkanselar na sa BJMP. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex temporaryo nga ginsuspend sa Bureau of Jail Management and Penology ang visitation privilege sa mga bilanggo kasunod sa issue sa COVID-19. Nawasunod diri kay Negros Occidental District Jail Warden nga si Chief Inspector Norberto Misiano. Nakabaton sila kahapon sa mando nagikan kay BJMP Director nga si Alan Iral nga temporaryo ginakanselar sang ila sining ahensya nga mabisita ang ila sining mga bilanggo, mabisita abi sa mga himata ang hindi mga bilanggo para diri sa seguridad Aksyon Rex, and at the same time sunod siya para malikaw man sa balatian nga tuga sa COVID-19. Sa pihak man sa kanselasyon may mga exemption man sunod sa iya sa diin ginapahanugutan lamang makasulod sa jail facility sa BJNP ang mga abogado sa isa ka bilanggo o kung PDL kag ginapahanugutan lamang ini kung kinanglan gid maistorya bahin sa kaso nga gina-follow up abi sa abogado. Ikaduha diri pay mga transaction man nga nagakatabo man kung kaisa sa jail, pwede ni sila makasulod kag ang pamilya man sang bilanggo nga ang intention gid lamang makuha sang mga clearances sa ila opisina pero hindi sila makasulod mismo sa sulod sang jail facility Action Rex kundi dira gid lamang sila sa may administration na office. Pero aside sini sa pag-disinfect kay maagi man sila Action Rex sa proseso sa diin may mga personal man nga makuha abi sa medical status ang ila sining bisita kaangay sining pagkuha abi sang body temperature kag iban pa antes makasulod sa visiting section o visiting room along BJMP admin building. Now karon Aksyon Rex kay komo ginabawal man suno siya ginabawal ang pagbisita sa mga bilanggo. Ang activity nga ginahimo karon sa sulod sang prisuhan suno siya nga may ara man mga physical exercises nga ginahimo man ang jail personnel para sa mga bilanggo agud yato hindi man maboring considering diri nga sa expectation nila pwede sila mabisita. Ari Action Rex ang pahayag ni Jail Chief Inspector Norberto Misiano. Actually, this is only temporary. This is when regards lang sa Cantong TBL. If ever na meron tayong visitation ng mga lawyer nila, may mga pamilya na magkuha sa mga certifications or other documents, kapag naman tayo. Open naman tayo. This is only with regards to the activities and programs and of course yung temporary postponement ng ating visitation to minimize yung mga tao na makasulod sa ating facility. And of course, we already put some guidelines bago makasulod like checking of body temperature
At the same time, we are conducting interview na rin sa history nila. Base may panugyan ka sa pamilya sa PDLs, for the meantime, gin-suspend ang visitation, sir? Sa tanan, ngayon lang kami isang suporta para sa pamilya ng ating mga PDL. Tanan na pwede natin imuon para ma-prevent natin na makasulod ng COVID-19. This is only temporary. If ever naman na may concern kayo, feel free na makakadto sa opisina kay ari naman kami. We are only making some adjustments para makasigurado natin, mag-sure natin na hindi makasulod yung virus. Aksyon na Rex ang kabahin sa nga pahayag ni Chief Inspector Norberto Misiano. Balita kag report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:40 na ang atong oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta diraho, diri kita na sa importanteng mga hilikoton ta mga kaaksyon. May tisi para sa immunity booster ta, mangin mabako din kung nakamay tisi kita. Alkaline base nga vitamin C, ining may tisi para sa taong ginaubo, ginakataro, ginasipondra, may tisi lang ang katapat sinana. Magluwas sa may tisi, pwede taman ito maran adlaw-adlaw ho. Paris ginis lang adwa, 1 or 2 capsules, okay na daily mga kaaksyon. Santon Plus Herbal Capsule, pampatunaw sa bukol-bukol sa aton sining kalawasan. Hubag sis tumor kag goiter, amoning tirahon tadre, Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi. Sarang mabakali na sa mga sukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online, kag pagpa-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.page or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land titulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:43 ang aton oras, 12:43 na. Dasig lang sang orasan ta ba? Basi way pagamuda ka timo-timo, pag timo-timo na sang planyagahon ta dira. May lang pag-monitor sa kay Mary Jane Salodares, Raylan Mijares. Ginatamyaw lang si Angel Kate Mijares ang sumag. Salamat gid Action Rex. Thank you so much sir, Raylan Mijares. Kay Rona Rehida Trava, may lang pag-monitor while pamutos ang ibos. Amo nang namits da, no? Madam Rona Rehida Trava. And sa kay Nining Abilyarong, kay Sir Armando Cabiles, may lang pag-monitor. Kay Cathy Veer, may lang pag-monitor. Kay Girly Me Atong Salazar, Rinaldo Poderoso, may lang pag-monitor. No? Ophelia Galero Arcio, ga-monitor man dira sa Isabela. Watching live, Teacher Diana RC, Jovelyn Shelan, Silian, and Jano. Malang pag-monitor Ophelia Galero RC. Kay Selbeth Yap, no? Kay Selbeth Yap. Malang pag-monitor.
Evelyn Nipomucino, mayong udto lang Aksyon Rex, watching from Santa Ana, Manila. No? Evelyn Nipomucino. Lunila Tarosan, may lang pag-monitor. Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pamati man sa Malaka kag Gamala family. And sa kay Dino Alik, may lang pag-monitor kag pamilya Munoz sa Carmenville, Hinigaran. Dino Alik ang nagapanamiyaw. Sa kay Aquarius Boy, may lang pag-monitor. Aksyon Rex, tamiyaw ko lang si Ma'am Girlie sang happy birthday dira sa sales staff sang Benedicto Steel Corporation. Watching live kami dia sa Binondo, Manila. Aquarius Boy, dagang salamat. Sa kay Andril C. Regis, may lang pag-monitor, tamiyaw lang migo ko nga sa dini Maaw, Jaubel Bilyo, pre mulang ta Sunday. Message ang niguro ta Sunday. Ayos, Jaubel Bilyo, kag Andril C. Regis. Jose Herson Lapinig Honyo, may lang pag-monitor. Arniel Vesta, may lang pag-monitor, sir. Gabiyahe sa Subong si Toto Arniel, no? Vesta. Biyahe alihis na jeep na Hamura Lines. Okay. May lang pag-monitor. Thank you, gid, Arniel Vesta. Kay parang kinalon sa Gay Valencia Kinet, may lang pag-monitor Valencia Kinet. Kay Heaven and Mary Grace Eugenio Fermin, Joe Bailoses, may lang pag-monitor, no? Kag gatamyaw lang sa Bailoses pamilya sa Ngabada Sky Vista Alegre. Ayos, thank you so much, Joe Bailoses. Janie Solgon, ga-monitor man kay Joe Mongcal Torilla. May lang pag-monitor kay Jose Mongcal Torilla. Roel, paring Roel, Lanawan si Roma. May lang pag-monitor. Ga-monitor ko halin sa aga pre hasta gid magabi. Okay gid. Salamat gid paring Roel, Lanawan si Roma. Kay Morales, Jean Morales, may lang pamati dira sa roadside, no? Si IC Kyle Cagayan Ruiz, halin sa kay Jen Morales. Thank you so much, Jen Morales. And Galileo Abinuha, may lang pamati biko si Renato Hipolito sang probinsyano ba? Buyong ginisla mo. Galileo Abinuha, may lang monitor, no? Daw makuanan man ko sa obra mo ba? Kay Nonoy Tahones, may lang monitor. Ayos! Dagang salamat, gid. Kay Rilan Mijares, gatamyaw lang sa iyang bata nga si Tricia May Mijares ang barangay Sumag, halong lang dira sa eskwelahan. Salamat gid, ayos, paring Rilan Mijares. Kay Judith Calves Pampusa, dira sa barangay Tangob, may lang pag-monitor. Madam Judith Calves Pampusa. Efren Hinovia, may lang pag-monitor. Tamyaw ilang upod dya si Tiyoy Lulong, Noel kag Bigbig. Ayos, kay Ron Bautista, dira sa barangay DSB Pontevedra, may lang pag-monitor Ron Bautista. Ayos, sige. Karon naman ang iban, paring Mark kag Ems Magbanwa, may lang pag-monitor dira sa area sang barangay Handumanan. Paring Mark kag Ems Magbanwa. Kamusta ka mo pare ko? Paring Tiplerasan kag MM, may lang pag-monitor man. Lia Cagrens Campus, may lang pag-monitor dra sa area sang barangay Sumag paring Rens. Kay Lia, may lang pag-monitor. Paring Elmar Trafangco, kagay Commander-in-Chief daw. May lang pag-monitor. Paring Tip-Tip kag Lia. No. Paring Tip-Tip Rizaldo, kag si Tintin Rizaldo. No? May lang pag-monitor. Paring Rinli Martel, dira sa Banwa, sang Valladolid. Kamusta, pare koy? May lang pag-monitor. Siling ni Ophelia Galero, Arsi daw mayo, kadlaw Aksyon Rex ba? Amugid na iyo, Ophelia mo. Kay Rina Jane Sinas Buhian, watching live from Hinubaan. Thank you so much, kid. Ayos. Kay Jonel Habiliana,
sang Region per Alihis. May lang nga pag-monitor. Dagang salamat mga parikoys, marikoys. May lang nga pag-monitor dira sa inyo. Magabalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health,
safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:59 ng aton oras. Malang pag-monitor kay Tatay TD Rehida dira sa Banwasang Valladolid kag Manilo Kias. Malang pag-monitor Mani. Kantuan ta ng balita gikan sa aton sining Bacolod City Police Office. On standby na si Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa patrol base nga gintukod sa Bacolod City Police Office sa Barangay Banago. Positibo nga ginabiabi sa barangay officials kag mga pumuloy.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Ayo di purma. Grabe nga intro ba? Abi ko piho na. Piyo na ang kayuhan ta. Zinang kayuhan ta. Kayuhan, dawai pagina. Do kadugay pa. Nakadugay, magtapos bulan. Ang isa ganang kuli na lang to daway gid. Daway gid? Ahay. Kaluoy man. Kaluluoy ka man. Ayo di purma. Kung wala ka, wato. Amo pa rin gadalasa pang COVID-19 di. Gani man, dugangan pag sa init, ay apa. Dugangan pag isang init nga grabe pagid. Tilayo na lang ni kung kaysa kay kung mainit gurong chimpo ba si madali lang ning COVID-19 nga salyada. Oo, kaya daw hindi siya kasarang sa init eh. Oo, kay kung bugnaw ni daw dasig siya magtapik. Oo, dasig siya mag-penetrate Aksyon Rex, Anong tsura ka COVID man? Ano, mawas sa tampok. Ayo di purma. Hindi ko mo na sila ni Jumari. Si Jumari daw, kung ano siya daw, Simi Bulats. Daw ano? Simi Bulats. Simi Bulaks man? Bulats pala, Bulats. Anong Bulaks? Bulati. Ayo di purma. Boss laing gining lutuan yun yung... Sulat ni boss mo ginauna-unahan. Sigurado nang himuon niya na, boss. Dinuguan. Ayo di purma. Nag-iari kayo matamaton. Basta sa bado na lang yan, matamaton na lang. Ang way ni mga dugo, butangan niya dugo mo. Ang may mga dugo, dugangan niya pag dugo. Kundi ka ibuwan ang dugo. Ayo di purma. Sige lang amongin na. Jom. Jom. Do damo, dumagin pa kambyuhan to sa mo. Tanigin mo, butang niya lang di sakon diyo. Balang ko to dito na galin mo. Tani Jom, ginbutang mo lang di sakon. Okay lang na niya. Okay. Okay. Ayo di purma. Hindi na kabalik may kuha na, COVID-19. May COVID-19. Ang COVID-19, dasig maglapta sa kwarta. Ay, ina? Oo, kaya ang kwarta daan niya, panigko. Uno. Basta higko kanina, daan na sa katapik ang kopi, no? Timeran na ta? Ati, wala to, Ayo di purma. Sabi ko kung may ara na kay tinahon ta na yung Hatag ko sa bulati. Ginatag sa? Sa bulati. Ang kupit ka may kwarta, no? Parang sila mag-ilinawa, Aksyon Rex. Labanggid. Ayo. Pangamoy. Basta may kagalik kwarta, na madumduman mo. At na lang madumduman na basta way unod ang bulsa. Mayo man ako may unod kay daw labay-labay ang ginapaminsa. Tapos kung way gani. Tanan, gasulod na. Daw way na limitasyon nga sulod bla. Ayo. May lang nga pag-monitor na kay Kapitan Chad Feria. Kap! Kay Kagawad Jofred sa Pantas ang Lakastiliana. Nagapabatsyag sila. What? It's your turn. Ayo di purma. It's your turn na. Si Sir Publio Boboy Doktora Plutinia ho. Ato na. Reserve ka monitor gani ho. Sir, tagala ka sa tubi Hindi ka panyaga sa subong. Aga panyaga sa Sir, may lang nga pagpanyaga daw parekoy. Sige sir. Tubi lang mo sir. Tubig lang amo na. Tama sir, para ka magbulubog na lawas na mo. No? Kasi mo nagapalang init ang amo lawas. Hindi ka sa COVID-19, kundi sa sobrang kainit. No? So that's why nga... Nangayon kay tubig na tungadaan sa iya mo. Amo gani na, Sir, Buboy! Uy, kita daw! Ayo di purma. Kanto lang, di ba lang? God. May na si Sir Buboy Blutin niya kay... mahapos. Mahapos ni saya. Yes, Aksyon Rex Cantong, no? Mabudlay ganitan. Ayo di purma. Di ba, pos man Kay Lita Navarro, gali, gwapo gaya si Aksyon Rex Si discussion ninyo ni Pre Eric. Okay, good. Sano na? Hindi niya lain man naglukso man niya. Ayo di purma. Hindi ako kay Sir Publio Plutinia glani, linya enjoy ko sang discussion ninyo ni Pre Eric Pre Rex. Okay, Sige paniaga lang dablanay, sir. Magiging discussion magtopay.
Taga Bureau of Fire Protection Central Office naman lang ang pag-monitor da sa inyo, ha? Alert ha? Alert lang, alert man isla all the time niya. Alert sa tanan eh. Oh, bago lang isla guro ka respond dito sa may Punta Taytay. Punta Taytay, oo. Sila mo gina kay isa, grabe ang init mo. Gani man. Kamay lang ang hangin-hangin, dakong kalayo. Oh, laban. Laban na gini sa mga hilamon lang nga. Dos, si Superman ka kuno siling nilita Navarro. Sino? Ikaw? Ikaw. Nga, Superman. Dito? Ano? Bepak-bak. Ano itong duman yan ni mga Superman? Kalayo na sa imo yaman. Lita Navarro, Superman kuno si Aksyon ko. Sa di na sayang planeta. Ambot din isang planeta. Basta si Lita Navarro. Kasi sa planeta tampuk. Planeta, no? Tampuk. Ayo di porma. Hindi mo. Malang ang pag-monitor na sa inyo, gagapi, paniaga na sa inyo, tanan-tanan. Abala ko ka pala panyaga, na siya katilauna sa doon. Oh, laban. Tinano na ning patrol base ni? Ito patrol base ni, ako ginang Bulig. Pila na ning kabilog ning ika-Banago, ikapila ni? Hindi, actually, isa rin na action doon sa patrol base sa bilog ng Bacolod. Ay, isa lang eh? Isa lang yung patrol base na, no? Kaya Tini yung sa NGC ya? Ang NGC ya, kanya compact na yan. Lain na oo, under niya sa police station na number 4, no? Ang compact, ang patrol base siya, under niya sa mobile force. Hindi, sa mobile patrol group. MPG. Sa idalom ni Police Lieutenant Rondel Tapang Axorex. Sa nibali ang pinaka-head ng MPG. So ang ginatawag nila nga ang sa Banago dati ako gini mabulig Axorex. Ako rin sa mga barangay official plus sa mga pumuluyo dira nga daw para sa ilang maayo ini nga tikang sa BCPO nga nagbutang dira sila sa patrol base nga bisan paano ti mapaganhaga ni ang mga problema dira nagaluntab, especially ang pagduging dira sa droga sa may sitio Sibukaw sa barangay Balangon sa DM dira na base ining Probis Aksyon Rex sang Bacolod City Police Office. Tisano sa kay atapang Aksyon Rex under si sining kumay kag supervision masobra siyen ka mga miyembro sang PNP ang ari na paidalom sa iya. Ini mga kitaan mo nga mga pulis sa dalan sang lakson bala ini mga beat patrollers under nagli kay tapang Aksyon Rex plus ining mga miyembro sang maskong motorized anti-street crimes operatives nga pulo kabilog under man ni saya kagdra na kongkis akong gabi ni government sa anom ka mga PNP personnel sang patrol base na kabase dira sa area sang Sibukaw ang ining pulo ka mga masko nga serbi nila nga palawayan oras ang kakabihon nga nagabulig man libot dira sa mo nga lugar. Yari si Tapang sa interview sa Aksyon Radio. For their safety, that is for their own common good. I explained to them, this is for their safety and security, at din for their next generation, para po sa mga kabataan nila na hindi po makontaminate ng illegal drugs. Kasi what we are doing is for the welfare of the public and particularly in Banago and Sibukaw. At paano na maibsan ang ating paglaganap ng illegal na droga sa lugar na yan. Common knowledge naman sa Bacolod kung ano ang Sibukaw. Generally speaking, sa mga tao na mga law-abiding citizen, positive. Pero sa mga gumagawa ng illegal, it's expect na matawa sa amin. But then, this is for common good para sa lahat general public po. Ang pag-establish yan under the leadership of our director. Yung po pilot project nito. At sa tulong din po ng ating dating barangay kapitan na si Punang Barangay Mihares na materialize po ang pag-establish niya sa tulong nito. Ang patrol base ang concept niyan, after itong pating masko ko, so hanggang 10 na. Kapag katapos ng libot sa ating mga masko pating DCPNC, nagiging stopover nila yan after they conducted a routine patrolling sa entire Bacolod. Yan ko ginapa-stay sila in the meantime. Pero may aragid standby. One team, between 5 to 6 personnel sa isang shifting. May pulo din para mga masko ko. Actually, si Police Lieutenant Rondel Tapang ang chief sang Mobile Patrol Group sang Bacolod City Police Office. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, balita na sa Aksyon, Aksyon Eric Magbawa nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang ang pag-monitor dira kay Sir Publio Plotinia dira. Okay. Sige, thank you sir. Salamat sige, no?
Katuantang balita, dugang upod kay Aksyon na Marlon Hinovia, may POMs nga biktima. Empleyada sa Kapitolyo, POM sa COVID-19, no? Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Grava. Aksyon Alvin? Aksyon Marlon Hinovia, si Aksyon Marlon Hinovia, gali kay katuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia, empleyada sang Kapitolyo daw COVID-19 kuno POM sang COVID-19. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. So, Rex, sa mga aga, nataan nga pagkakuhaan sa ginatawag nga cotton swabbing ang isa sa mga empleyada assigned Kapitolyo Provincial matapos nga nagreklamo ini siya nga nagbatsyag sang hilanat kag lain na matsyag sa lawas niya. Pila ka adlaw ang nakaligad sang inisya ang nakaupod sa isa man ka opisyal sa probinsya sa isa ka pagtalilipon dito sa bahin sa Metro Manila. Empleyada po silingon kawayi ina sa Aksyon Rex assigned rin sa bahin sa sangguni ang panlalawigan. Governor Eugenio Jose Bong Lacson among nagpalayag sa subong gidamang aga hambal ni Lacson wa man sang kabalakan ang mga opisyal empleyada diri sa Kapitolyo Provincial at makabig lamang ining person under monitoring. Pagkatapos nga makuhaan siya sa cotton swab, ipadala ang padala ini sa bahin sang RITM. Walaton ang resulta. Aksyon Rex, hindi siya pag-i-admit sa hospital, di patahuwayon siya sa bahin sang IASRE nga puluyan. Ang preparasyon sa provincial government mas agin na pasangkad pa kaya subong yun ang mga aga na presentar ni Governor Lacson sa makatapos ang media ang thermometer na ginakuha bla thermal scanner sa pag-akuha sa temperatura para sa tao. Ipanagtag ini sa pantalan na Conpuerto sa San Carlos kagasunod sang Escalante mga 130 initarang kabilog pero 80 pa lang ang napadala sa buong adlaw. Sa bahin sang Puerto sa Bacolod aring panawagan ni Governor Bong Lacson kung mahimo sila na lang ang mapatagayon si Aksyon Rex. Ang meeting was patigayon noon sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial. Tambungan na rin sang nagkalain-laing ng mga stakeholders. Sang mention ni Governor Lacson sa mga aga, mga tampong tiglawas sang Valyacar Transit Incorporated ang mga agencies concerned sa preparasyon batok sa COVID-19. Si Governor Lacson papapita may kantaran sa sining ginmensyon natin nga POM, isang empleyada sa Kapitolyo Provincial. Isa lang, siya man lang ang nagreklamo nga lain matsyag niya. I think na siya, gindala na siya sa Corazon. Of course, kuha ko ng swab. Tapos, I understand, papulio na siya para self-quarantine. And then, kasi, amo na lang do, it's symptoms of flu. Pero, kuha ang test. So, amo na siya. Now, as to the other employees sa Sanggunian, and I'm referring to the employees diri sa Babaw, way labot ang sadalo. Wala man may nagreklamo. Dugang Aksyon Rex nga precautionary measure kundi nagagamit sa ginatawag nga biometric mag-time in, time out ang empleyado sa ang gobyerno provincial. Sa buong adlaw ginaprobahan man ni Governor Lacson ang sulat or hangyo sa Safety and Security Division head si Renelo Lastiere nga suspender anay. Dari kanisa may Kapitolyo ang biometric takpan anay takpan sang papel. So why anay sa biometric kag why pamabaluan kung sano ini igabalik mapalayag lang si Governor Lacson pananglit nga magganagan nga ining kabalaka dala sang COVID-19. Antaran nga ahensya or talatapan na paidalom sa gobyerno provincial pati ang mga district hospital pugos nga Negros Occidental waya na isang biometric nga gamiton.
Ang kaso yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Malaki na Bayaw. Nasa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga kaaksyon ta diraho, para siguradong sigurado, Santon Plus Herbal Coffee Mix, ang para sa imo kag bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Santon Plus Herbal Coffee Mix, para makarelax paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang lawas ta kag hindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Isa pagid mga kaaksyon, Santon Plus Herbal Soap, ang habon nga pampakinis, pampaputi sang aton nga kutis, pangkakas ang punggo wrinkles kag pikas-pikas sa guya, ang maitom nga ilo kag ang medyo maibaho nga ilo kakasunya sini. That is why ginarekomendar ta sa inyo Santon Plus Herbal Soap para gid sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Mabakal ining duha ka mga produkto sa mga sukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sa Kalusuganyan Facebook page. Kadtuan tanay balita gikan sa aton sini nga mga out of town reporters. Sunahon taning birthday boy ho. Kay malarga pa ni sa dugay-dugay mo ambot kun dining kay hiwatan niya sa syudad guro sang Sagay, no? Yari si Aksyon to Monforte, ang aton sini nga birthday boy. Tatlo ka mga lalaki dakop na o kun na lakip ng isa ka Indian national arestado sa by bust operation, no? Nga ginpatigayon sa Dakbanwa sang Sagay. Yes, Action Rex, isa naman iya ka by bus operation ang ginpatigayon iya sang Dio kag sang mga operatiba sang Sagay City PNP sa pagpamuno niya ni Police Major Antonio Benitez Jr. kaupod sang Deputy Chief of Police nga si Police Captain Elinder Rebosquillo kagabi. Action Rex, pasado alas 10:55 kagabi sa may Purok, Manzanilla, Barangay Old Sagay, Siyudad Iyasang Sagay. Action Rex, batok ini sa mga tatlo ka mga suspitsado. Action Rex, nga ariman niya sa watchlist ang Sagay City PNP nga amo sanday Jomar Cunyindo Imanlangit alias Junjun, 27 anyos, soltero, kag residente iya sa Purok 7, Barangay Poblasyon 1, Siyudad Iyasang Sagay. Kag ang ikadua mo si Joshua Kima Ipakati alias Dandan, 28 anyos, single man, kag residente sang Purok Mabuinuligon, Barangay Lubisayna, Siyudad man sang Sagay. Kag ang ikatatlo amo ining Indian National nga si Harpreet Singh alias Ari, Indian National, 24 anyos, kag single, kag temporaryo residente sa Municipal Subdivision, Barangay Poblasyon 2, Siyudad naman iya sang Sagay. Kagabi, paagi sa pagpamuno iya sang nainabitan nga hipi sang Police Sagay City Police Station, Police Major Antonio Benitez Jr. nagpatigayon ini sila sing operation by bus operation sa sining mga suspitsado sa amo iyang area. Kag nakuha ang isa ka heat cell transparent plastic sa sing nga may nabilin pa iyang sa ginasuspitsan iyang syabo by bus item ini siya. Action Rex, kag isa naman iya ka 500 peso bill, kag mark money, kag sa pag-usisa sa sining mga suspisado. Action Rex, sa tubangan sa mga saksi, DOJ, barangay official, kag sang mga taga-media. Action Rex, na kuha pagid sa posisyon sining tatlo tanan. Action Rex, anong pagid ka mga plastic siya sa ginasuspitsuhan iya nga syabo. Nakuha ini sa kay Jomar Cunyindo, kag sa kay Joshua Kima, kag sa kay Harpreet Singh sa ilang posisyon. Kag isa pagid ka 500 peso bill nga may serial number, mark money pagid siya. Kag sa diin ining 690 Action Rex nga nga mga different denomination nga sa diin proceed sa mga pagbaligya nila sa nahinabitan iya nga suspitsado nga syabo. Kag isa iya ka toter, kag isa ka lighter,
kag isa ka scissor, kag isa iya ka sirens. So kung ining gina-inject yung Aksyon Rex sa Indian National, kag isa ka improvised scope straw. Kag initanan Aksyon Rex ining shabu, mayara ya estimated value nga 300,500 pesos. Kag subong ni Aksyon Rex ining tatlo unong sa custodial facility sa ninambitang istasyon, kag tingog ni Police Major Antonio Benitez Jr. sa interview sa Aksyon Radio. Yung bypass operation naton kagabi na materialize naton against sa aton watchlisted personality on illegal drugs, sang mga alas 10:55 sang gabi natigayon naton nga mabypass ning si Jomar Cunieto kag si Joshua Wama. So dito ni sila na bypass sa area sang barangay Old Sagay sa Purok Buntod. Barangay Old Sagay na kita lang sa pumuluyo nga ang mga parokyano nagasulod kagwa dito sa 10 oras ng gabi amo na nag-report sila. Again, prepare nato ng isa ka validation kag fortunately kagabi sulod siya naton kag sang ato nakita dito sa sulod natigayon nato ng bypass may isa dito. Amo to Aksyon Rex ang pagpalayag ni Police Major Antonio Benitez Jr. kag subong ining nakuha iyang mga ginasuspitsyan na siya mo gin-forward ni sa Nokpo Crime Laboratory agod paga-examinon. Kag ining kaso Aksyon Rex iga kasa subong adlaw batok sing tatlo ka mga suspitsado sa kay Jomar Cunindo in Manlangit Section 5 and Section 11 sa pagviolar sang 9165 kag sa kay Joshua Kima Pakati alias Dandan kag Section 11, Section 12, Section 15 para naman ini sa Indian National kag subong adlaw igakasa ining kaso batok sing tatlo ka mga suspitsado kag ini subong nga tatlo unong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Balita gikan diri sa norte sang Negros. Aksyon Tamon Forte naga-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon Forte. Balita gikan sa siyudad sang Sagay. Kadtuantang balita naman sa San Carlos. So naka-standby si Aksyon Stephen Presquito. Ini may kangtanan sa lalaki. Pilason matapos ginbuno sang iyang utod sa siyudad sa San Carlos. Yari ang kaundan sang report. Isa naman ka lalaki ang nagkasuhan ni isang prostrated homicide o kung ang pagkatabo nga pagbuno sang isa ka lalaki sa iya mismo nga utod. Nga sa diin natabo ang insidente sa sining stabbing incident alas 5:30 kahapon dito sa may proper barangay Quezon, San Carlos City, Negros Occidental. Nga sa diin ang biktimagin kilala ini nga si Johnny Palmares y Caloma. Lalaki ini may asawa kag 46 anyos kag isa ini ka mangunguma kag residente sa proper barangay Quezon, San Carlos City, Negros Occidental. Gani ginkilala man ang suspetsado nga ang iya sini mismo nga manghod o kunutod nga si Charlie Palmares y Calumba, 24 anyos kag isa man ini ka mangunguma kag residente man sa nasambit naton nga lugar. Base sa investigasyon nga ginkandak sa atong kapulisan, pinagi ni Police Staff Sergeant Mark Anthony L. Pasilan ang duty investigator sa sining nga kaso nga samtang ara sa kampo ini o sa iya nga ginapangumahan ini nga biktima kag ang iya mautod nga ara man mismo sa ilabalay ang kalit lang o gulpi lamang nga nagkadto ini sa suspect sa biktima sa among duta na ila ginapangumahan kag wala lang rason nga gulpi lang nga ginabuno sinisang biktima sa pila ka beses sa nagkalain-lain nga parte sa lawas ang biktima ining suspetsado kag dayon man nga gindala sa San Carlos City Hospital ang biktima para sa immediate nga medical treatment kag sa gilayon nga inigin confined mismo sa sining nga hospital. Samtang ang suspetsado nga iya manghod gin turn over gilayon kag nadagpan sang barangay public safety officer sang barangay Quezon kag gin turn over ni sa kustodiya karon sa San Carlos sa PNP para sa pagpangatubang sa sining nga kaso. Sa karon mo ini aton Aksyon Rex ang aton balita alin diri sa siyudad sa San Carlos
una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito, balita sa siyudad sa San Carlos. Ibaloon taning report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad. Aksidente natabo nga ang isa ka tricycle nagabiyahe ini pakanto sa siyudad sa Cadiz City proper kag may nasugata man nga isa ka 6x6 nga tracking. Ang driver sa 6x6 kilala ini kay Dominador Saiko y Patricio, 64 anyos de edad, residente sa Barangay Babiera sa siyudad sa Cadiz. Ang driver naman sa tricycle ginkilala kay Nelson Unava y Villarmente, 31 anyos, kag residente man sa Pasintrak sa Barangay Mabini, siyudad sa Cadiz. Ang report na kapahayag pagi sa pag-imbestigar ng Police Corporal Peter John de la Cruz, ang traffic investigator, nga ining tricycle mag-U-turn kung tani pakanto sa outer lane sa pihakman nga dalan sa ang nagasugata nga 6x6 ang padalagan man pasugata sa sining tricycle. Inalamang nalambot gid sang 6x6 nga tracking ining tricycle. Kag ini naman ang driver na nahulog sa iya tricycle. Pagkatapos nagligid ini sa Aksyon Rex mahila gani kay pamante kay pagprino gid sang tracking ara gid ang iya sini nga ulo na bangil sa pinakauna gid nga guma sa tracking nga gamay na gid lang nga malambot ang iya sini nga ulo nga mabangil kun tani sa guma pati sa batman sang natabo sa may banwas sang manapla pero bayo lang kay kapilasan lamang iya sininagom. Gidala siya sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic ining si Nelson Unava. Pagkatapos, gin-transfer naman sa Cadiz District Hospital. Ang kaso sa karon, yara sa Traffic Investigation Section sa Kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Iri sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gote, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Ulay hunon tanay balita gikan sa kay Aksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota. Isa ka 26 anyos nga lalaki voluntaryo nga nagsungka sa opisina sang Chief of Police sa siyudad sang La Carlota sa kaso nga qualified theft. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Yes, Aksyon Rex ang La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police. Alas 10:46 ang aga, ini ang persona nga may warrant of arrest kag isa ka wanted. Voluntaryo ini nga nagsurrender sa opisina mismo sang aton Chief of Police dire sa siyudad sang La Carlota nga ginapamunuan ni Police Major Romeo Embargas. Ang persona ginkilala dire sa kay Charlo de la Serna y Barangan, 26 anyos, may asawa, isa ka driver, kag ini siya wanted person pumuluyo sang barangay Don George, Aranita, Bago City, Negros Occidental. Ini si Charlo nagboluntaryo nga nagsurrender sa ka opisina gid nagdagon gid siya sa kaya Police Major Romeo Embargas kag nagasungka sang iya kaugalingon. Kag digto na kita kag nagapresentar nga kaugalingon nga may kaso ini sa Aksyon Rex nga qualified theft nga may criminal case ini nga number 6148 kag ang wanted of arrest ginapanaog sang aton nga korte kag ginpirmahan ini ni Honorable Sir Clement Hison Fernandez, presiding judge sang RTC 63 La Carlota City. Ang warrant of arrest may pitsa sadtong Nobyembre 27, 2019. Ini ang suspect nagapangatubang sang kaso nga ginpapanaog sang aton nga korte dire sa siyudad sang La Carlota. Report live gikan dire sa siyudad sang La Carlota para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sa La Carlota, Santon Plaza Herbal Oil para sa mga atlets tadra sakit ng kalawasan, ang tuhod, ang hawak, ang balikawang,
kagang likod ray pamassage lang ng portion nga ina nga naga sakit tapos banyusan ta sang Santon Plus Herbal Oil. Siguradong sigurado dula ang kasakitan sina makaligad ang 30 minutos tubtubi sa kauras, wala na tanang kasakitan. Tungod sa Santon Plus Herbal Oil, mabakali na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag mabakal man na online, kundi gani pa deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani i-check lang sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold. Named COVID-19 has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we host of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised
to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you. And Kanaton ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga kaaksyon ta, yari ng pinakabago kag pinakaepektibo nga herbal food supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagabulig pa, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhina ng kulang ginadugangan, katulad sa nagabulig panubos ang mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobra nga asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag iban pa. Kag nagadugang man sa supply sa mga kakulang nga vitamins kag minerals sa aton sining lawas. E-quality products ang Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Mabakal ini sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Dira sa Sincere Drugstore, mabakal dira ang Evergreen Herbal Capsule. Kag sa Bago, dira sa Alfie Pharmacy, sa Parmasya Bago, no? Sa Bago City Public Market. Sir John Pharmacy, sa Bago City Public Market, sa Banuasang Kawayan, sa Butika Sandria, kag Dangkalan, sa Barangay Dangkalan, Ilog, Dangkalan Drugstore. Sa Kabangkalan, sa MedPlus Pharmacy, kag sa Jormed Pharma. Mabakal ina ang Evergreen Herbal Capsule. Para sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.